Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Okay, isa naman ka maayong udo sa tanan. Wow! Ari naman ta sa aton nga programa karon. Kaya daw medyo papasko ng aton nga background. Pwede taguro mga panubo-nubuan. Kapasko gid. Okay. Here we go. Naare, okay. So, sa nasiling na, ari naman ang inyong upod, ang inyong alagad, nga si Rod Simon. Sa ngalan sa aton nga Congressman Greg Gasataya. So, get closer naman tahaliwat kag subong June 6, 2021. Kag gapasalamat kita sa mga Ginoong arita di subong. Well, Domingo, pero arita, upod sa inyo, ang ibang guru panyaga subong. Okay, so arita, sa DYEC Aksyon Radio, sa ngalan sa aton nga station manager, no, na di maala magbanwa, kag si aton nga news chief, si Aksyon Rex Cantong. So, isa naman kamayong udto sa tanan, kag liwat, sulit-sulit, ginapalinton sa tanan nga dapat lang kita magsunod sang minimum health protocols nga ginapalinton, ginaremind sa aton pirmi sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. So hindi kita magkalipat aton ginasundon pirmi kay ari gihapon si COVID-19. Wow. So sa liwat isa ka maayong udto sa tanan. Kag subong at ion. Wow, may duwa ako kadinapit nga maghatag ni sa aton sang testimonies balahaw. Mga naagyan nila. Kag syempre pa, upod man naton ang aton congressional staff nga si Ma'am Jovelyn Canoy nga in charge siya sa scholarship program sa aton pinalanggang nga Congressman Greg Gasataya. So, hindi ko na pagpadugayon pa. Kag-ari na, palakpakan naton si Ma'am Jovelyn Canoy! Good noon to you, Ma'am. Yes, Sir Rod. Good afternoon. Double check, please. Okay. Yes, Ma'am. Okay. Yes, good afternoon, Sir Rod. Good afternoon. Sa tanan nga mga tagpalamati, isang ini nga programa, Get Closer with Congressman Greg Gasataya. Of course, Sir Rod, sa liwat, nagkitanay naman kita liwat. Yes, no? Excited. Giko nga yes, good afternoon sa tanan-tanan nga tagpalamati and followers naton sa Facebook. Yes. And today, I guess, may importante ako nga task nga ari naman ko di subong liwat. It's because I am tasked to discuss about the TESDA scholarship program of Congressman Greg Gasataya, Sir. Wow, TESDA, Technical Education and Skills Development Authority. Yes, Sir. Wow, basi ka pamati subong si Ma'am Mel. Yes, of course, it would not be possible for me to be here kung hindi man sa tungod sa akon mga kaupdanan sa opisina. I would like to take this opportunity na magpasalamat sa amon admin sa office, Miss Myla Santillan, and of course, Miss Maydel Moises. Wow. And of course, sa akon man nga daw utod ko na sa opisina, Attorney Mark Steven Mayo. Maayong hapon sa inyo tanan. And of course, hindi ko pwede malimtan, Congressman Greg Gasataya, maayong ugto and sa iya pinaka-supportive and loving a wife, Miss Maita Gasataya. Good afternoon sa inyo, good tanan. Wow. So, Ma'am, ariho ng istoryahan ta ang TESDA scholarship sa ating pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Pwede mo kami magaan pagit sang input
regarding this? Ano pa gid ang mga information nga pwede mo ma-share sa amon? Yes, of course, Sir Rod. Thank you gid sa sining tiyempo no gintagaan ninyo sang higayon ang amon opisina under the office of Congressman Greg Casataya nga ma-share sa publiko kung ano ka importante sang TESDA scholarship program. Yes. In fact, during sa amon first term, do wala gini siya namon natagaan sang full-time nga pagtamod bala. It's because sa kadamo sang programa ni Congressman Greg. But during 2018, 19, and 20, especially pagsulod ni COVID-19, daw dito na talupangdan sang opisina, especially ni Congressman Greg, kung ano ka-importante sa ini nga programa. Especially sang pag lockdown, during the lockdown sa Rod, damo-damo ang nadulaan obra, damo-damo ang mga wala kabalik sa obra, True. damo-damo ang naguntat sa ila pag-eskwela. Yes, tuod kina. And during that time, nagaan sang higayon si Congressman Greg na makapangayo sang dako nga pondo sa national government para mapanaog diri sa aton. So ang gin-target ni Congressman Greg during that time is ang mga displaced workers kag mga out of school youth nga naton nga mga pamatanon. And with that program, nakapang turnover kita, nakapang endorse kita mga scholars sa aton mga partners sa school. And I would like to take this opportunity also for our active partners sa TESDA training centers naton. If you may, Sir Rod, I would like to mention them. We have this Atonia Technical Schools, the Mirai Technical Schools, and we have Master Global, Yes. we have Pearl Manor, we have GUTS, we have LaSalle, we have STI West Negros University, we have Pearl Manor, and others. Kadamo-damo sini sa ilang nga nanging training partners naton nga ginggaan nila ligwang aton mga kabataan kag pamatanon and even ang aton mga katigulangan sa Rod. Yes. Kay especially may mga programa gidya nga do nagakaangay gidya bala sa ila like tailoring, mga luto-luto. Yes. So tatlo ni siya actually sa Rod ka program sang TESDA. We have this PESFA scholarship. Ang PESFA scholarship sa Rod, if you may, I would like to give a very brief description of this. Yes, ma'am. Go ahead. Ang PESFA is a private education student financial assistance. Ang ini nga programa, ginahatag ni isang regional office sa Negros Occidental. Okay. So meaning, agawan isa sang tanan nga district nga nabilong sa Negros Occidental. That's right. But because of very aggressive campaign of Congressman Greg Casataya, damo-damo kita mga pending scholars nga kung maghambal gani first come first serve, kita gidyang pinakauna endorse list of scholars sa sino yung mga training center. And because of first come first serve basis, kita permi ang gakauna nila akomodar. Wow. Kaya di may ara nakita nga daan sa mga pending nga mga aplikante. Okay. So amo naman yung PESFA scholars kung sa diin Sir Rod gabato ng mga bata or ang mga scholars naton sang 160 pesos per day. Katahom. Yes, tapos may 500 pesos sila nga internet allowance, may 500 pesos nga load allowance, may 500 pesos nga para sa ila PPE. It's because we are dealing with a new normal setup. Ginpunduhan ina sa aton national government. So sa PPE pa lang daan, terrible na ang gastos da. Yes, and because of this new normal setup sa Rod, gingaan man higayon ang mga eskwelahan nga maka-arrange sa mga pamatanon or sa ilang mga beneficiaries ang hindi gid bala nga face-to-face ning setup. Instead, half sina ma-face-to-face, half sina gina-modular nila or gina-true online sessions nila. Okay. Para man mangin safe man siguro ang aton mga beneficiaries kag mga scholars sa Rod. So amo ni siyang PESFA. So before wala ni sila mga allowance, but because of the aggressive campaign of the government also, which gimpapanaog man din ni Congressman Greg Casataya sa aton, nagaan higayon ang ini nga kabataan. And in fact, naka-endorse na kita sang sobra ka 200 ka scholars sa ini nga programa sa lain-lain nga mga training center. Wow. Yes, and we are expecting them to finish the training course around 30 to 47 days. So matapos na nila and then they will be a certified NC holder. Wow, beautiful. Kaga actually, ma'am, hindi man sa akong bag-o ang TESDA mo. Oh. Kay pagsugod sang Skills Olympics, magpanaad, may gulay. Hasta sa nag-pandemic, dito kami naguntat. Ako ila MC. So, daw mga okay. 20 years siguro nga
Sige. That's why si Ma'am Mel Ginanuesca ang nag-invite sa akon. Yes, si Ma'am Mel Nuesca. Ma'am Mel, basi ka pa magalantaw ka. Thank you gid sa support sa imo nga team kay wala gid ka kabudlayan ang amon opisina tungod sa inyo. Yeah, ka-accommodating kina sa iyaya. Siya Yes, ginaan yes, daw Arod. gapangamot bala. May ano pagit ba mga scholarship ang na-offer ni Kong Greg Yes. Gasataya sa ating mga scholars? So, done with the PESPA, we have this STEP nga programa. Ang STEP naman niya, Sir Rod, these are special training for employment program. Meaning, na-design siya ang program para pagkatapos ng isa ka scholar sang iya training course, makasugod siya dayon sang gamay nga negosyo. Wow! So, just recently, nakahatag kita sang mga starter toolkit sa Hilot, electrical installation and maintenance, cookery, SMAW o kon ang shielded metal arc welding, kag ang aton man nga pipe fitting. Imagine kis eskwela ka na, then after that, Yes. providean ka pid sa mga gamit. Exactly, Sir Rod. Kanami Yes. katahom. Ambal ko gani, Sir Rod, mag-istoryahan kami gani ni Congressman Greg. The program of the office of Congressman Greg Gasataya, kung pisan kaya makuha mo gid siya, Sir Rod. So katahom Yes. gid man kay hindi nga nag-graduate ka pabayan ka lang dahil Yes. bala ka da. Pwede ka gid kapasugod dayon. Ginag-guide ka gid siya kag Yes. makasugod ka. So- Mamanggaranon ka gid na. Mamanggaranon gid, Sir Rod. And in fact, pagkabaton mo sang imo starter kit, prior sinanabaton mo na ang imo nga allowance. Actually, ang aton allowance, Sir Rod, nag-range na sa 3,500 to 6,500 depending on the number of days nga ginakuha nimo sa ini nga kurso. Wow. So kung mas lawig ang kurso, mas dako ang kakakuha nimo nga allowances. Kay para kay Congressman Greg, yati ang imo bala pamasahe, gingastuhan mo man na. At Correct. bala at the end of the training, may makuha ka man gyapon nga balik sa imo, wala labot gin reimburse ang imo nga gasto. May starter kit nga kapwede ka gid kasugod sa imo negosyo. May NC certificate ka wherein manginyabi mo ni para mag-abroad ikaw. That's right. Kaya TESDA, ano TESDA. ginabugat gid nga requirements mo nga Yes. requirement ka kinanglanon gid naton tanan. Yes, kag ang hindi tagid maaligar nga hindi tagid niya makuha bisan diin ang learnings nga nakuha nimo That's sa right. sining nga programa. Yes. So we have very humble scholars sa sining mga programa kung sa diin hindi gid nila malikawan ang pagpasalamat kay Congressman Greg during sang distribution naton. And for sure later of this program makita naton sini ang mga scholars nga ini kung ano sila ka grateful sa aton opisina. That's right. Si Congressman Greg very humble ginabi nga no, this is not ours nangin instrumento lang kita. We're in, yes. True. Yes. We are just an instrument of help, I guess. Galing lang Congressman Greg is really a doer, a result-oriented guy, a very ka-visionary, Bisaya, sir. That's why din kinanglan, dunganan, mugid ang kapagsik, kagkapisan niya. Kay kung pigaw-pigaw ka nga staff ni Congressman Greg sa office, daw hindi bala nimo mahahatag gid ang gina-expect yung result at the end of the day. Wow. And yes, and this the program sang opisina, nangin isa sa outlet sang aton mga displaced worker kag mga nag-untat nga mga estudyante kung diin nakita nila ay may ara pagili iban nga dalan after sang pandemic. That's right. Yes. Kay kalabanan, syempre, hindi makaproceed sa 4-year course. Yes, exactly. So, Sir Rod. dako gini ang TESDA nga bulig kung mag-eskwela. Kakag, amo na bala ma'am, masiling ta nga, well, to be frank, to be fair lang, no, I heard this thing bag-o lang gid nga Oh. gi-implement sang isa ka congressman. Yes. I hope everybody is doing this. Yes, Kanami I hope no nga nag-eskwela ka, tapos may mabaton ka pa nga cash incentives, Yes. tapos may ara ka pa mga tools. Yes. Imagine, wala ka lang ipabayan. Kaya mahal man ang mga tools mo. Correct, Mahal yes, na. Sir Rod. Wow, kadami. Ma'am, sa imo information. Ano Yes. pa gid ma'am pa dayon? So, second na siya sa aton nga program ang gina-offer under the TESDA Scholarship Program. May isa pa gid kita, amo ni siyang ginatawag natin nga TWSP o kon ang Training for Work Scholarship Program. Wow. Meaning, i-train ka mo nga i-train sa designated nga program or course nga gusto ninyo. Still, you will be given a cash incentives. Ang tanan nga pwede nimo gastuhon within the training, i-reimburse na sa imo within the given period. Wow. Yes, Sir Rod. Ang nami naman subungin sa TESDA,
In the middle pa lang sang training, ginahatag na nila ang half sang imo allowance. Wow. Sa amo na siya naman ang nami sa TESDA, kay kabado sila magbatsyag, ay kinanglanon ni sang aton nga mga scholar kag mga beneficiary. So at least may palulos or may pangpiyan-piyan ang aton mga That's right. scholar. Kaya naghiho ta, gasto ta. Yes, and because of this program, nagaan naton pagtamod ang aton mga displaced nga mga kauturan. Damo ni sila, Sir Rod. I take ko man nga opportunity sa mga tanan nga nagpa-line up bala sa office. Kilala nyo gid ko sa kabalogig kamo nga ako ang ginakatuan nyo sa office, but I would like to take this opportunity in behalf of the office of Congressman Greg Asataya. Hulat-hulat lang. Kay may gina-preparar subong ang aton congressman, nagapangayo naman to siya sang pondo sa national government para ma-cater atong nangin pending namon sang last year. It's because of pandemic, may mga bagay nga hindi naton makontrol. Right. Especially ang I proseso agree. sang gobyerno sa national level. May mga bagay nga gustuhon taman nga tani ma-implement at a given time, pero it's because of this pandemic, it's because of this crisis, naapektuhan kita. Pero tungod may mga ngalan na kamo sa amon opisina, make sure lang gid nga hindi ninyo pag-isla ng inyong numero. Make sure to open your mobile phone as often as you can. Kay kami gid mismo ang ma-reach out sa inyo as soon as possible mag-abot ng aton mga vouchers from TESDA. And this is an information from Congressman Yes. Greg Asataya. Ginahulat nato ng aton 5 million worth of scholarship na naman. Wow! Yes. Palakpakan! So, wala nagauntat ang aton Congressman Greg Asataya sa pagpanguhit sa aton dito mga kauturan sa national level para lang gid mapapanaog ang ini mga pondo. But at the end of the day, hindi gid naton malabutan ang tanan. Pero as much as we can, ang permi gani namon ginahambal, ang permi ginaginahambal ni Congressman Greg the moment makakapit sa sang iya microphone, pabala lang kami. Pabala That's right. kami sa opisina. Ah. So, hindi lang ini ang aton programa sa opisina. It might be, hindi ka mo namon subong maakomodar sa amon nga program, basi sa iban nga program, maakomodar ka mo ni Congressman That's right. Greg Sataya. That's why ginapabaluman namon kamo para you will get informed. Yes, this is an information drive that you are entitled to avail this kind of program. No matter what kind of affiliation you have. Ang That's aton right. day is, basta buliligan, ang talatapan ni Congressman, wala gid sang pinilian. That's right. Amo nang kanami gid nga daw ako bi halimbawa inang nag-graduate ko sa pigado nga pamilya pagka high school. Daw sa una no, high school college naman lang ti sa una ang aton nga set up. Hindi sa mga pareha sa mga may K-12 tayo. Yes, yes, So sir. masiling tang pagka-graduate sa una high school ay mano ko man. Tingko di makadto. Do subungin namin nga may amuna na nga option Yes. nga makapalapit sa opisina ni Congressman Greg Asataya kag syempre ari na partnership with TESDA nga Yes. makabulig diya kag tahom gid ya ma'am ka Yes. nami. May dugang kapag ma'am gid ka sadya kag kanami sa diskusyon ta subong. And because of this TESDA scholarship program under the office of Congressman Greg Asataya, we are very aggressive to reach out people, especially nga hasta subong wala pa kabalik sa ilang mga trabaho. Ang Correct. iba naman recently damo na ko natawgan nga miski pa paano nakabalik na sa ilang mga obra, ihatag na lang ko ang slot sa iban. God bless gid sa tanan nga nagapaiway. It's because hindi gid namon maakomodar ang tanan. But these programs under the office of Congressman Greg, damo-damo na gid ini nabuligan Sir Rod. In Wow. fact, may mga napadala na ta sa Japan, may napadala na Wow. yes, may mga nag-employed na subong, may ara man nga nag-open sa ilang mga auto shop, kay ti sila na kabalo na gid sila. Yes, that's right. Oo, home service na sila, kay kabalo na sila sa mga serbisyo sa pipe fitting nga ginatawag, Oo. electrical installation. So ini ang mga pamaagi sa aton gobyerno. Kanami kay skill gid siya mo Skill skills gid gid siya ya, kag Sir Rod. ma-apply mo dayon. And in fact, it's because skilled ikaw, may national certificate kang ipakita, hindi ka magduwa-duwa sang panukot Correct. man sa imo talent fits because skilled kag nag-invest ikaw dira. And these people are continue to live each day
nga Correct. gina-share man nila ang blessing nila. So ang ila ginahimo is gina-refer da nila ilang mga kilala para mabalaan man sang ini nga mga tawo nga ayo gali may amo ginigili ang aton gobyerno. So wala ni siya ginabuyan ni Congressman Greg nga program, especially this time of pandemic, Sir Rod, no. Kaya I guess Correct. damo-damo subong very uncertain nga mga kauturan naton, and because of this program gahatag kita guidance and pag-alalay sa ila kung diin pagid ang pwede nga dahilan nga pwede nila sudlan through this scholarship program under TESDA. Yeah, on personal note gani siling ko si Congressman Greg Gasataya para sa akon TESDA. Kay nag-provide man sa akon livelihood. Na, amo ginala, Sir Rod. TESDA na buhay ko. Yes, Sir Sila Roy. ni mamay, grabe, ginaalin pa sa una. Alin pa pag councilor, hasta nag-vice mayor, hasta nag-congressman, maintain lang gidya. Wala changes, wala do ka tahom nga Yes. relasyon bala with the two kanami gid sa ila. Amo na nga daw lifelong to remember and to Yes, Sir cherish. Rod. So kanami sa programa, yan ang galino Yes. mo. So hindi ka mo mawadaan pag-asa ang mga youth. Tabaw dapat kamo mismo maning kasug kamo ti ari ng TESDA gali nga programa sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Oo. Yes, ma'am? Yes, so sa mga nagapamangkot sa page ni Congressman Greg, kung naka-avail ikaw TESDA, pwede pa ka-avail liwat. As much as we can, we have to very honest man sa inyo. Kung pwede ka mo namon ma-accommodate, ya hindi kami magbalibad sa inyo. For example, kung nag-avail ka mo sang SMAW NC1, Okay. pwede pa ko ka-avail sang SMAW NC2. Yes, gid. Basta, Wow! basta available ang program, may Katahom. available nga slot. And available ka mo during the training period, hindi kami magbalibad sa inyo. Pwede Because- gali. Pwede gid Sir Rod. Kabalik-balik. Yes, and in fact, may ara kita subong, ang aton subong upo diri sa studio, damo na siya yan na-avail sa aton office. Katahom. Isa sa kasambahay, Sir Rod, no? Oh. Ning nangin estudyante ko na sa way back sang college niya. Wow. So, isa na sa nagapanguhit gida sa opisina nga ma'am, basi pwede kami da, pwede ko da. And it's because ang TESDA scholarship program, Sir Rod, really requires commitment. Mi commit mo gid ang self mo nga tapuson mo gid ang training period or else mangin anugon ang scholarship kay tinapunduhan na ginuntatan mo. Yes. So we have to get scholars or indoor scholars ka may commitment gid sa sini nga mga programs. So ang aton subong upo diri sa aton sa studio. Naupod mo man siya actually. Pakadto di. Inupod ko siya, gin-invite ko sa it's because isa ni siya sa mga nakasalo sang grasya, sang naghatag grasya si Congressman Greg under these programs. So, nami gid ang experience niya, Sir Rod, under Okay, this so program. TESDA beneficiary ni sa Yes, ma'am. Sir Rod. Ano ganing alan ta? Ari na siya ginatan pamangkuton, ma'am. Okay sa imo? Yes, Sir Rod. Tagi sa aton nga conversation, of course. Ano ganing alan ta? Baw, anak? Hello, sir. Good afternoon. My name is Violeta Gregorio from Don Salvador. Pero stay na ko subong diri sa Barangay Alihis. Wow, Dan Salvador, ti tahong nga lugar, no? Matugnaw nga lugar. Pero mainit ang imo nga ano bala ng pag-strive mo gid para nga mangin TESDA beneficiary ka. So istoryahay kami ma'am nang pwede mo buligan be kung paano ka ma-inform gid ko ba lang at the same time Yes. anong imo na agyan gid Violeta. Paano ka nagsugod? Before ko masugod, I would like to thank this opportunity sa pagsalamat kay Kong Greg. Sir, thank you so much. I'm very grateful gid and thankful sa opportunity nga kag scholar nga ginhatag mo sa akon wherein na gamit ko gid sa akon nga life ko. Oh, kasi zero gid kay Miga Violeta pa. Oo, tapos? About sa amon nga first ko nga gintake is ang cookery. The second is ang bread and pastry production. Live testimony na niya. Imagine, cookery. So, kiri, kimelis ang cookery. Anong imo to experience? Ang sa cookery, ang
kada ko gisang experience ko, it's because despite pala sa pandemic, despite sa COVID-19 nga man sa Igo sa ato, no? aton, still may mga opportunity nga nag-aalabot nga hindi ka dapat magpaano sa sina nga problema sa sina nga pandemic. So si Kong Greg naghatag man sang nga options pagid kung paano mo ilabawan ang ina nga pandemic. So That's amo right. na ginatagya ang kokere, which is isagid ko sa nakabaton sina, and thank you Magambal ka man. ko kiri, luto-luto eh. Luto. Ano yung specialty? Nga mo yung specialty is paano magluto mga ng pork and chop. Ano pa yun? Pag mga chicken cordon bleu. Wow! Then, Sosyal! So, amo na sir. So, salamat sa Pila ka Ginoo. pila ka bulan or pila ka may natuigan kani magambal ka kay para ma-inform pag ang tanan. Ang cookery almost na Nakaisa ka to katuig Doon. or 6 months. Actually, wala na siya supposed to be katuigan. Galing lang is because nalabutan sila sa lockdown. That's Daw right. twice na nag-lockdown, Sir Rod. Untat-untat gid anay. Untat, gid anay. Tatgid, sir. Wow, kanami, no? Ano pa itong sunod? After the cookery, nagpalapit ka liwat sa opisina ni Kong Third Greg. ang cookery, gingrab ko naman ang bread and pastry production. Nakakuha ka to certificate sa TESDA? Oh, Pagkatapos sir. mo, kaluwaon mo kay siyempre because of this pandemic, after cookery, nagpalapit kaliwat sa opisina ni Kong Greg, nag-eskwela kaliwat. Eskwela Amo ng naman ko, cake and pastries. Yes, sir. Oh, Yes. sister, ay kami, mo ka namin ba? Sa cake, sir, dra naman na ang since pandemic man Japon, so dra na luto na mga cakes na. So pretty man ka challenging man siya Japon sa sir sa amon nga life since nga man kami kung paano namon i-adapt kang ina nga kung paano man namon sa amon nga self ang bread and pastry namon. So sa about the time ng eskwela, then ng puli, so budlay man siya sa amon, pero panimuhaan namon niya matapos namon, kag salamat man kay Lord nga na overcome man namon tanan gid about nga sa amon niya bread and pastry namon. So sa bread and pastries, ano na imo na na testingan luto? Actually, May cake na gulo ka, paano na maging mo cake mo? mo naman ko cake, Wow! nakabaligya naman ko cake. Nakapuligid sa imo, kag sa imo pamilya. Sir. Katako. Mga cookies. So, I don't know, Miss D, kung okay yung cookies ko. Kung matilaw, gid ko yung kinanglan, matilawan, tigid ni Ma'am Jovelyn. Badalaan mo gid kag dalan sampol, siyempre, ang mga staff sa aton nga congressional office. sir. Soon, Kag especially kay kalabalaan ko si Ma'am Omay nami man na magluto Yes. mo. The best one asa ti nami matilawan namon kami ni Kong Greg, ni Ma'am Omay, tanan ng mga congressional staff. Okay. Nakabaligya ka kuna mo. Nakabalik, isang December, nakabaligya ako cake. Sama-tamat. Practice magbagid para ma-enhance pagid ang That's aking right. skills. Congratulations. Katami, no? Katahom. So, anong masiling mo sa amuning scholarship sa program sa atong pinalanggang congressman? Sir Greg Gasataya, thank you so much gid sa sininga oportunidad, sa sininga scholarship. Sir, nagamit ko gid kag very grateful and thankful gid ko, especially kay Lord sa paggamit sa imo as an instrument para sa amon. And I pray to God nga tani padayon lang gid kag tagaan ka pagid sa strength kag mayong lawas sa pagpadayon sing imong serbisyo kag sa imo paghatag serbisyo sa amon. And again, sir, from the bottom of my heart, thank you so much. Wow! Kanami nga testimonya, no? So, hindi pa tapos ha? Ipadayon pagidbi. Subong niya, you are planning to
take? So, subong, ginagrab ko pag another opportunity. Ako na siling mo, ma'am, nga padayon. Yeah, Wala that's na right. hindian nga, ma'am. Baka mo nga, ay, hindi tapos ka na, kokiri, tapos ka na, Yes. cake and pastry. So, okay na to. Hindi na, so, ginabaton yung pagid, liwat. Yes, ma'am, isarihay kami. Subong, masulad naman ko sa housekeeping, which is in situ. Wow. So, masugad na kami sa Monday, sa aming introduction. So, I'm looking forward sa positive pagid nga impact sa sinasakon nga life ko, kag magamit ko man. Tell us, no, medyo na, Yes. housekeeping. Yes, housekeeping, sir. Dapat tun, anak, ma'am. Yes. But Sir Rod, ang mga target that sini nga mga beneficiary, sila ni ang mga maubra sa mga hotel. Oh. Oo. So actually Sir Rod, may mga companies gid abroad. And especially miskin sa cruise bala Sir Rod, Yes, ma'am. kinanglano na nila sang may may experience or may training sa housekeeping. Kay ti sa housekeeping, dra na gina-arrange kung paano mag-set sang table kag bed sa sulod sang room. So gina-discuss na Sir Rod kung ano ang proper procedure sang pagbutang sa mga punda sa hotel. Scope ka, kaway. Yes, ka-wide. And in fact, Sir Rod, ang ini nga mga scholars naton, sila niyang nagpa-line up sa office nga, nagpa-line up sa bread and pastry, nagpa-line up sa cookery, nagpa-line up sa housekeeping, and so on. Kaya ang ilan na ginahimo, Sir Rod, kung diin tong mauna open nga training, amo nang ila nga sudlan. Kaya balaan mo, Sir Rod, no, for the information naman sang aton mga tagpalamati, may ginatawag kita nga solas sa mga magsaka na bala sa barko or Yes, sa mga ma'am. cruise ship na bala. You have to be certified sa cookery. You have to be certified sa housekeeping. You have to be certified sa bread and pastry. And you have to be certified, tani, sa food and beverages production. And food and beverages production, amo ning damo kita line up sa opisina. Kaya it's because amo nang ginahulat sang tanan subong. Kaya kung Wow. makumpleto ni nila Sir Rod, very smooth ang pagsaka sa cruise ship industry. Well, ma-certified. Manggaranon kagid pila ka adlaw. Oo, Yes, na mo Sir nang imo Rod. kanami, no? Kaya Sir Rod, kaya kung kuwaon na nila privately, it will cost them from 12,000 to 16,000 That's right, pesos. yes, So, I wala believe. nabot pa na sa mga outside expenses mo. So, that's why, mas ginpili ni Congressman Greg, anong pinaka-in-demand sa aton, ang in-demand sa aton subong industry kag sa economy. Kung anong pinaka-in-demand job, amo nang i-open ta sa office. So, pag pa-open sa office, wala kami nag-expect sang turnover, Sir Rod. We only have 25 slots. Wow. 25 slots in every program. Pero ang nagpa-line up sa aton office, nagalabot 200, so 300 sa kada program. Wow. So, pila na siya ka-batches ang aton gina-budgetan para lang ma-accommodate ang ini sila tanan. Kaya ti may ara Grabe. man gidya training sa Talisay sa road, ganing nalayuan naman ang aton nga kauturan. Okay. So, ginapili ni Congressman Greg nga ang tanan natin nga training center are Bacolod-based. Bacolod-based, tungod kati Correct. identify na sila naton tanan. So it's because si Congressman Greg ang kapasulod pondo, kita man ang may gingaan ligwang kung paano ipalaptahon ang ini nga mga programa. Kung sa diin wala labot ang aton mga beneficiary maka-benefit, ang aton nga mga training partners buhi man ang ilang negosyo. Kaya kung tuturon Sir Rod, affected man ang mga training centers during Correct. lockdown. Kaya Correct. wala gid klase, wala beneficiary, wala scholarship, wala voucher na gasulod sa ila. So tungod sa pagpanikasog kag very aggressive campaign ng Congressman Greg Casataya, dako ang pondong napasulod siya sa TESDA. That's why amat-amat naton subong ginapang spread sa ini nga mga eskwelahan o sa ini nga mga training center ang pondo para miski papano lipay man ang mga training center nato. That's right. Kakuna ko ako biyang amo, no, abroad. Halimbawa, makita ko yun nga, pala qualifications. Wow! Daw 3-in-1 ka na ikaw matabo. Ako ni siya kay kabalo na makagraduate sa housekeeping. Sir Rod. Kabalo pa siya magluto. Kabalo pa siya maghimo sang amon nga desserts. Yes. Buti, waka namin namigid kag daw ang qualification, daw masiling naton nga daw hindi ka na magkahangawa pa. Yes, sir. Ara na tanan. Ara na tanan. So, ready sila kung if ever magbalik na gid man bala ang
open na gid ang tanan, mangin damo na opportunities nga mag-open para sa tanan, may mga papel sila nga pwede na gid nila magamit as their weapon to get a very nice employment. That's right. Kag in effect, pareha ba si mo, Miss Violeta Gregorio, makalakat ka kung kaluyan, makabulig ka sa imo pamilya. Yes. Amo ginang matabo. Daw masiling ko lang no, as an elder, dapat unahagid ang imo lawas nga mag-asenso. Imo gid lawas, tapos pamilya mo, bulig ka gid. Kag inang masiling ta bala ma'am nga daw ang effect ka-domino effect nga mabuligan mong imong mga pamilya, Yes. kay ginbuligan ka sang scholarship program ni Congressman Greg Gasataya. Yes. Kung kung pila ka mo da karon ka gatos da nga ginbuligan, kag amo nang inyo tinutuyo, Yes, Sir Rod. katahom-tahom gid. Ako makarelate ko na kiti ako, well, hindi man ko masiling nga privilege gid nga naninguha, amo man nabala, working student. Yes. So, I can say nga, nami kung mag-asinso ka, mabutong mo gid pababaw ang imo mga ang imo pamilya. Kanami, katahom, no? So, anong masugod ang aton nga, ma'am? Housekeeping? Ang housekeeping naman masugod na siya sa Monday na. Okay. Ay, hala, dugangan, tapagit ang iban pa nga dapat naton nga, migo ko pwede para nasulod naton, iban nga mga tag-testimonies. Yes, may ara. Kita subong, maging preparar ang amon opisina, Sir Rod, para ma-showcase naton kung ano ang ginkaduan sa mga STEP grantees naton or ano ang nabaton sa aton mga STEP grantees. Sila ni ang nagbaton sa mga starter toolkits para makapanugod man sila sang negosyo after TESDA training. Okay. So, maging preparar kita para sa inyo in order for you to be informed kag para mabalaan man ninyo kung ano gid ang gakatabo during the training of our beneficiaries under TESDA program of Congressman Greg Gasataya. Okay, Sir Oliver, Sir JM, are you ready to share it with us? Para nga ang testimonies, ari na, ato na mapalayag. Kag gapasalamat kami kag advance happy birthday gali idugang ko lang isalot ko lang sa akon nga BFF man si Teray Trinidad. Ang pinili yung Shanderbacker kabudlay spell at sa Australia So thank you kay Judy, thank you so much, and ang Celia. Okay, JM, mamati kita sang aton nga testimonya nga dapat mabatian. Damo man ni sila guro, Yes, ma'am hindi nga ka ba na no? magpati, Sir Rod? Sa aton welding, may mga babayi kita. Welding. Yes, they are certified NC holder sila sang aton nga welding babayi. Kakalabanan ka pa Japan na. Yes. Sir May parinti ko gani nga dito sa Piak nga isla. Ang kaluyan sang Ginoo namila pa nga buhi. Yes, Sir Rod. Ang ilalang bata, sila mo lang ha. Hindi na dapat pag ilang. Welder to sa diin sa Subong ato to sa Texas, USA. Yes, nami So, gid siya kanami. actually, Sir Rod. Very promising, ma'am, Javelin. Nami gid ang skills nga gaka-develop actually under this program, Sir Rod. So salamat gid kong Greg sa tayo. Balaan mo gid kung anong kinanglano nato, no? Yes, and as of now, mas subong si Kong, mas hands-on subong si Kong sa mga skills training. So, ginagaan niya ginipagtamod ang TESDA scholarship. It's because kabalo siya nga mas mapuslan siya subong nga panahon. That's right. Kinanglanon tagitanan sa panahon sining pandemya. Wow, congratulations sa imo, ha? Thank you, sir. Violeta. Yes. Wow, kanami. Ang ginpili ko na siya, Sir Rod, it's because ning damo na ko ya mga na-meet ng mga scholars kag mga grantees ni Kong. Galing sa iya nakita ko daw very unique. It's because timbang sa sulod balay. That's right. But yet, ginapamangkot ko kasi kung ginapasugtan ka man sang imo amo. Kanami. Yes, ginapasugtan siya mag-training to enhance her skills kag para maka-compete man later on, Sir Rod. Ma'am, kalimbawa kung lang ko second year high school, batunon niyo ko? Yes, ginabaton ta na. Wow, Mga kanami. out-of-school youth, ginabaton tagid na iya, Sir Rod. Okay, sorry naman, preparado na Yes, guro ang tama, matag ito testimonyos. sa Pamatian naton. The class of cookery sa University of from the class of cookery sa University of St. Lasal, ako yung opportunity nga magpa-thank you
na sa amon tanan. Kapasalamat kami kay Congressman, hinggaan kami opportunity nga makaskwela kag maka-learn sa TESDA sa few days kag nag almost a month namon nga pag eskwela dito damo gid kami natun-an kay nakabulig gid ini para sa amon sa isa, especially sa pangabuhi namon, na future namon nga mga obra or career nga ginhatag sa amon. So kapasalamat din kami kay Congressman sa TESDA kasi sa tanan-tanan nga nagabulig. Salamat gid. Ako gali si Rowena, naga-star diri sa Bacolod. Super thankful gid ko sa programa sa TESDA and sa ako ka scholar sa Shielded Metal Art Welding. Ini nga programa very helpful gid para sa amon, especially nga amid this pandemic. Ako gid nga bulig ang toolkit magamit gid namon especially mag-welding kami sang mga drills and also pertigid kalipay ni Papa pagkapaluya nga may ara kami toolkit sa amon nga programa kay magamit gid ni matubra siya sang balay kag siyempre napangkitaan man kwarta kung may magpaubra man sang mga gate dito sa amon. So dako gid nga pasalamat namon kay Congressman Greg Gataya nga may amon nga programa and also sa TESDA. So madamo gid salamat. Sa Hilot Wellness, nagapasalamat ko sang dako kay Congressman Greg kag subong man sa TESDA kay nakabulig ini sa akon, libi na gid sa akon nga family. Kay ang akon nga nahimo maka-income lang ko biskan 300 ang adlaw, nakabulig gid sa akon kag damo nga mga benepisyo nga nakahatag sa akon, libi na gid sa akon nga family. Luwas na, no? Mayara ako nga mga kilala man nga nagapamangkot kung ano ang benepisyo sang hilot nga makabulig. Damo interesado gid. Kag sa ini nga tion sa liwat, ginapasalamatan ko gid si Congressman Greg sa TESDA nga ang ini nga programa dako gid nga makabulig libi na gid sa mga nagakinahanglan sang income nila nga makahatag sa ilang nga family. Congressman Greg, madamo gid nga salamat. Good mayong aga sa tanan. Ako si Osmundo Macasa Jr. Isa ka nakabel sang scholar ni Congressman Greg Gataya ang electrical installation maintenance. Sa din nga dako gid ang nabulig sa akon sa akon nga background sa electrical sa pag obra sa electrical sa amon balay kag sa pag-apply man sa akon obra sa din nga nakahatag gid dako nga benepisyo sa akon kag nakabulig man sa akon nga pamilya nga nakabenepisyo man sang scholar nga akon nga gin-trainingan. So, madamo gid nga salamat kag nagapasalamat gid ako sang dako so kay Congressman Greg Gataya kag sa iya mga staff. Madamo gid nga salamat kag sa TESDA man. Thank you. Salamat. Okay, so wow, natutok kita di no? Iduga ko lang ali di sa amo ito ang mga testimonya sa mga nabuligan na sa ato pinalangga nga Congreg Gataya. Ang anak ko bala welder na subong sa New Zealand. Wow, salamat gid kay Congressman Greg Gataya. Thank you so much, Ana Sinoro. Kanaming nami, no? Katahom. Okay, so, Ma'am Juby, with your indulgence, probably we can have the second part of this. Kay daw, masiling ko, broad. Yeah. Pwede lang gid kay iyan ni programa, Get Closer ni Congreg Gataya. Para makita na naman ta next Sunday kay istoryahan ta pigit ang more about this scholarship Yes, program. Sir Rod. Always welcome, gid. Pabalaan nyo lang gid ang opisina nato, no. Ang talata pa ni Congressman Greg, never man ayaga refuse, especially kung information drive na bala para sa aton public. And this is also an opportunity for us to thank our constituents here in Bacolod sa padayon nga pagsuporta sa mga programa ni Congressman Greg. And hindi lang sa TESDA, hindi lang sa kung ano pagid nga programa, but sa padayon nga pag-upod sa amon, padayon nga pagpati, padayon nga pag suporta sa pwede naton mahatag sa aton mga kauturan.
Yes, good sir. Okay, so wala na kita oras. Biol, mapasalamat ka lang kadali. Salamat gid ko kay sa ako nga very thoughtful man nga maestra Miss D. Thank you. Ikaw gid ang me ko gid palapitan. Thank you kay isa ka sa nangin parts ng journey ko. Thank you for this station, Get Closer. And especially again, thank you sir Congressman Greg Sataya sa oportunidad nga ari ko di subong kag naka-experience ko sinisubong din. Okay, so wala na kita oras. Ano Sir Action Ed? Okay, so padayunon tani sa sunod nga Domingo. So una sa balita, una sa aksyon, ini si Rod Simon sa ngalan ni Kong Greg Gasataya sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,